Mga kapuso, para sa aton nga lakat sang panahon, ang tropical depression nga ginamonitor sang pag-asa ang ulihi nga nasiplatan 1,645 kilometers sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Posible ini magsulod sa par buwas sa gabi o kun kagahon sa Miyerkules kag mangin isa ka severe tropical storm. Kung makasulod na sa par pagkatawgon ini nga Bagyo Odette. Sa latest track sang pag-asa, posible maglabay ang bagyo sa southern portion sang Negros Occidental sa Biyernes sang aga. Apang sa karon, wala pa inisang direktang epekto sa pungsod. Shear line o kung tail end sang frontal system ang nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag Visayas. Northeast monsoon o kung amihan naman ang nagaapekto sa Northern kag Central Luzon. Ang Western Visayas ang maka-eksperyensya sang laptalapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat tugas ang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabaskog ang hangin kag balod sa reyon. Ang antad sang temperatura ang yara sa 24 tubtub 31 degrees Celsius.